dayon siya lang nagaservis ang kape kag nagaamuma sa mga bisita ni Ninoy Aquino. Tidrita nakita mga kapitan nga maski na nagapangilag lang gali siya gikan niya sa kilid-kilid sadto, madamo siya sa mga idiyaman na nakuha kag nakahuman man sa iya mapag-on nga mga prinsipyo ang iya nga mga pagpati nga labaw sa tanan dapat ipabaligid sa pungsod Pilipinas kag magapangibabaw gid ang demokrasya. And amo ini subong ang sentro sa mga panugdaon sa mga nagabatyag sa kasubo sa kamatayon ni Pangulong Cory Aquino, no? Ang iya nga naging papel that she has now become the icon, naging simbolo sa pagbabalik sa demokrasya sa Pilipinas. Sino mamatuod maglaom sa to in 1986, no? February, I think the election was on February 11, 1986. Madumduman tagi din ang mga kauturan kay kita sadto isa pa ka active media professional, isa kita ka newspaper man sadto kag nakasaksi kita sang pila ka mga maragtason nga nakahitabo sadto nga mga inadlaw, no, sa paghiwat sang snap elections sadtong February 11, 1986. Sino magduha huna-huna nga ang isa ka housewife, no, isa ka Iloy sang puluyan, makatigayon nga tumbahon kag rumpagon ang kabaskog sang isa ka dictatorship nga iara sa iya tanan ang halos kinahanglanon nga mga resources, no, ara sa iya ang military, ara sa iya ang mga local officials, mga assemblymen, ang mga manunudlo, no, ang kwarta ara sa iya tanan, ang pati ng media kay kontrolado sadto sa dictatorship ni Ferdinand Edwin Marcos ang halos bilog nga media sa Pilipinas. Pila lang sadto ka mga newspapers ang makabi nga independente kag wala iya nagasunod sa dikta sa mga ginasugo sa dictatorship sadto nga ihapal kag isugid sa tao para makontrolar ang ila sila nga panguna-una kag siguraduhon nga sundon gid lamang ang kagustuhan sang dictatorship. So it took great courage, no, dako katama nga kaisog ang ginkinahanglan para nga magatindog kag pakigbatuan ang diktatura ni Anay Presidente man Ferdinand Edwin Marcos, and that person was the late Corazon Cujuangco Aquino. So